Rimay ang akon kamot kag lawas. Kung abuton ako? Ay, sus, amo gali, Leslie? Oo. Madugay na nga wala ako ginaabot sang balatian ko nga ini. Gani, wala ko na pag-imna ang bulong nga ginhatag sa akon sang doktor. Ati kon amo, padayon ang pag-inom sang bulong mo. Agod nga mag-ayo ka sang lubos. Amo man gani. Abaw salamat gid ha. Kung hindi tungod sa inyo nga duha, basi ko na ano na ako. Kung hindi tungod sa bulig ninyo sa akon. Ay, sus, kadamo sang aton sister nga gusto nga magbulig. Apang hindi naman kinahanglan nga magdamo. Kinahanglan mo ang espasyo kag ang hangin. Siguro, nagdugang pagid ang paglaing sang pamatsyag mo kay kadamo sang tawo, no? Amo matuod. Sige maayo na ako. Mapauli na ako Idulong ka namon sa inyo, hindi na lang ng Aida, ng Octavia. Maayo ng pamatsyag ko. Uti, malakat na ako Ati, sige malakat naman kami ni Miga, Octavia. Ay, ato na siya. Daw sa wala lang sa iya nga nalipong siya, no? Amak mo, pilagi ka minutos. Oo man? May balatian siya gali nga amo sina? Oo man. Miga, dali na mapauli na kita. Miga Aida, maisugid gali ako sa imo. Ano ina, Miga? Ginsugiran ako sang kabulig nila nga si Tonya. Inang si Leslie gali. Kung mag-abot ang iya pamula nun, ginaabot man siya sang balatian niya nga kuyap. Pareho bala sa natabo sa iya sa simbahan. Ay, amo gali? Oo, amo inang ginsugid sa ako ni Tonya. Di, wala man kuno inasang bulong. Kay matapos ang pila ka minutos, maayo man siya kuno. Kag mahulag nga daw wala lang. Ati, amo gid atong natabo sa iya didto sa simbahan. Nagsiling ang isa nila kakabulig nga kun abuton siya kuno, pabayan lang siya. Kay maumpawan lang man na gihapon. Iti, ano kung pagtumba ni Abi, nakaigo ang ulo niya sa matigang nga butang? Di kundi naglain pagid. Amo gid. Bo kabalo na gid siya nga ginaabot siya kun ara ang iya pamula noon. Kundi hindi siya magalin sa ila balay Ugaling Miga, may ara pagid siya nga problema. Ano pagid? Gusto sang iya amay nga magpangasawa liwat. Kay balo na siya mo. Ang iya asawa, napatay sang jutay pa si Leslie. Kag hindi maluyag si Leslie nga mga sawa liwat ang iya amay. Amo gali? Ti ano gid kun mga sawa haw? Damo man sila kwarta? Day Leslie, nag-abot ni si papa mo. Kag may dala siya nga babayi. Ano? May dala siya nga babayi? Oo, day. Base amo na ng iya asawa. Ti, ginapangita ka niya. Gani kadto ito siya, day Ati, oo. Buisit po. Nga bala nga mga sawa pa si Papa man. Leslie, iha, dali dire. Ara na ako. Iha. Ipakilala ko sa imo si Amy. Kamusta ka? Maayo man Amy? Siya nga kong anak, si Leslie. Ginpakilala na sang amay ni Leslie sa iya, ang iya nga ginpangasawa
Sa pagpadayon ko pagid. Iha. Ikadua mo na nga iloy si Aimee. Kagkabay pa nga magsahuay ka mong katuha. Ay, katahong galis ang anak mo, Marshall. Nakasunod abi ako sa akon iloy mo. Nakasal na ka mo? Yes, Iha. Nakasal na kami. Siya ang sorpresa ko sa imo. Nakibot ko ba? Ane ka? Naghanda na bala ka mo sa pagkaon? Wala masakop si Aimee. Hambalon ko anay si Tunya nga magdugang sang tinigang. Sige, Iha. Kintuman gid ni Papa ang iya ginsiling sa akon nga mga sawa siya. Ay, Buisit! Buisit! Asawa na gid gali ato ni Papa mong babayi, day? Si Aimee? Si Aimee ang ngalan niya. Kun amo, may madrasta ka na, day, Leslie? Hindi kuya magtawag siya nga mama. Uti, ano galing itawag mo sa iya? Aimee Ay, basi kung maakig si Papa mo, day? Gabi na siya gapuli. Kag hindi siya makahibalo kung ano ang akon buhaton sa iya asawa, no? Hindi ako maluyag nga may babae diri nga maistar, no? Hindi ko yung maluyag nga maislan ang akon iloy sa kabuhi ni Papa. Pero, patay naman ang iloy mo, day? Bisan pa. Wala ko yung maluyagi si Aimee nga asawa sang akon amay. Ginpatawag mo ko, day, Aimee? Sugod subong, makinot na kita. Ha? Anong kinuto naton, day? Kay balo ka. Kamahal subong sang kuryente. Gani, patyo nato ng iban nga suga, nga hindi na kinahanglan. Pareha bala sang suga ang hasta mag-aga nga nagasiga sa garden. Patyon ina. Kinagadugan lang ina sang kuryente. Ate, oo, day, Kag para nga hindi na kita makagamit sang iba nga kuryente, kung magtig-ang ka sa aga, dala na lang sa panyapon. Ay, basi kung maakig na si day, Leslie, day. Kung bugnaw ng kanon nga kauno niya. Initon mo anay eh. Ate, oo, day, Tama kang init subong nga gabi, Aimee? Kinanglan na nato nga magbakal sang aircon. May ventilador ka man sa kwarto mo? Guba na. Hindi na to mag-andar sang maayo. Kagahod pa. Kamahal sang aircon. Bantinirin na lang ina. Ano? Nga ahaw. Imo na kwartang ibakal sang aircon, haw? Iyaman ina ni Papa? Amo man gani. Pero si Papa mong may gusto nga magkinot kita. Kamahal sa bungsang kuryente. Ikaw sigurong hindi gusto. Nakita ko nga may rason man ang imo amay. Kinahanglan nga magkinot kita, Leslie. Ako na lang ang mambal kay Papa, Dra ka na. Boo! Buisit giga babae, Siya ang nangamando. Hindi magbakal sang aircon. Kay man, siya ang gusto nga manubli sang tanan nga kwarta ni Papa. Pati ako, ginabalibara niya ba? Tanawon ko lang.
Marshall, nakabaton ako sang sulat halin sa akon utod. Ano kuno? Ginapahalin na sila sa balay nila nga ginaarkilahan. Kanagapangabay siya nga mahulam ko na isang kwarta sa imo. Kay bakalin na sang balay. Bayaran nila kuno sang amat-amat Amat-amato nila bayad ang kwarta nga hulamon sa imo. Mga pilang hulam mo nila? Mga 500,000. 500,000. Dala na ba lang luti dira? Oo. House and lot na ina. Bali, socialized housing manina mo. Ate, sige. Silinga siya nga padalaan ko sa sang kwarta. Ati, oo Baw balipay gid sina ang utod ko. Matuod to niya? Oo, day Leslie. Amo nang nabatian ko mo. Nga ginhambalan sang imo amay kag sang iya asawa. Nga pahulamon niya sang kwartang iya bayaw. Agod nga ibakal sang house and lot. Gali, ha? Pahulamon sang kwarta? Samtang ako ya. Hindi siya magpasugot nga magbakal sang aircon para sa akon nga kwarto? Napadalaan na guro ni Papa mong iya bayaw sang kwarta. Dako ang kwarta nga ipadala. Kay man, house and lot ang baklon mo. Amo gali? Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Jail. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial Jail, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho.
Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na
na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko. May apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat ko sa Bombo Radio. Sang ginatag nila ngay sa kalibo kag ang radyo. Salamat gid. Basta radyo Bombo, number 1. Mga kabombo, nakahibalo bala kamo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon Tanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa akon. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Ngaa. I am so sorry. Okay. Just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako.
Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe! Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kag ini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kag karon sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nakadayon kami sa paglakad sa Japan. Kag sa una nga gabi namon nga pag-obra, hindi hamak ang akon kakulba. Sa pagpadayon ko pagid. Uy, ari na si Mama Sang, oh. Basi kung may serbisyuhan na kita nga hapon. Mama Sang? Sandra? Julie? Mama Sang? Ikaw, Sandra, dito ka sa table 8. Kag ikaw naman, Julie, dito ka sa table 3. Dito ka mamaserbisyo sa mga hapon nga nagapungko dito. Ate, oo, Mama Sang. Oo, Mama Sang, Oy, kaayuho ninyong pagserbisyo, ha? Kay kung maluyagan ka mo sa mga hapon nga ina, masuki ina sa inyo permi. Pangitao nila kamo sina kada gabi. Sa sina, hindi ka mo mawadaan sa customer. Kag maayo ina sila maghatag sang tip. Gani, ipakita ang inyo abilidad, ha? Oo, Mama Sang. Julie, dali na. Oo, Sandra. Relax lang, Paminsara lang ang gintudlo sa aton nga buhaton. Do kadamo gid sa mga hapon nga nagapungko sa table 3. Maayo gani na. Madamo sang matip sa imo. Sige ha. Dira ka na. Ang isa kahapon nga tigulang ara sa table 8. Amo inang akon serbisyuhan. Good evening. My name is Sandra. Oh, sit. Sit. Thank you. My name is Migome Takahara. Happy to meet you, Mr. Takahara. I will get you a drink, okay? Okay. Ay, salamat. Kay Pinoy man ang ara sa barho. Ma-order ako sang drink para sa ako niya customer, Si Mr. Migumi Takahara? Nakaibalon ako kung anong gina-order niya nga ilimnon. Jackpot ka dira. Manggarano na siya. May asawa siya? Balo na ina. Daw abot ko ng ara sa pinsar mo Ay, taga-diin ka sa Pilipinas? Taga-Iloilo Ako taga Bacolod. Ay, dagat lang galing ulot naton dito ba? Ari ng isa ka botilya. Ang buhaton mo, kada matapos siya inom, tigisan mo dayon. Mas madamo niya na inom, mas dako ang imo komisyon. Salamat sa imo tip, ha? Ay, gali. Ako si Sandra. Ako man gali si Lito Salamat, ha? Abig botelya nga ina. Kaya nagahulat ni siya sa akon Okay, lakat na.
Manggaranon siya kag balo pa. Kagduga nga bonus. Tigulang na siya. You are a very beautiful woman, Sandra-san. Thank you. Thank you, Megumi-san. Tigisan ko naman siya. Oh, thank you. You know, Megumi-san, you are very handsome. Oh, you're right. No. I like old man. Tomorrow, you wait here. I will come back. Okay. Okay, Megumi-san. I'll wait for you. Yes! Nangin customer ni Sandra si Megumi sa una nga gabi sa iya pag-duty. Nagustuhan ni Megumi ang iya serbisyo ka nagpangako ini nga mabalik. Sa pagpadayon ko pagin. Ay, puisit nga hapon to. Oy, nga aman. Hamak mo nga, ginkuot ako sang isa. Kundi ginampak kong kamot niya eh. Uti, anong natabo? Naakig siya. Ginreport niya ko kay Mamasang. Gani, ginilisan ako ni Gertrude eh. Mayo to siya ya, kay tidugay na siya dari mo. Dito ko ginbutang sa isa kahapon. Nga, doon na nagapaligo. Ano? Oo. Pero day, ginatagan niya ako sang tip. 5 kalapad. Wow! Dako na ina, Jolie. Oo. Amura ning konsuelo ko Lapad. Uti, ikaw ya? Anong natabo sa inyo sang customer mo? Atong tigulang? Maayo. Maayo, Julie. Kag abi mo, mabuot siya. Suno sa iya, mabalik siya kuno buwas. Kag akong maserbisyo liwat sa iya. Kag ginatagan man niya ako sang lapad. Napulo ka bilog. Ha? Napulo ka lapad? Oo, Julie. Buwas, ipadala ko ini kay nanay Makabulig ini sang dako sa mga manghod ko nga nag-eskwela. Mayo ka pa ya ba? Nakapulo ka lapad ka dayon? Julie, wala gid ako magsala. Kung swertehon, mangin asawa ako ni Megumi Takahara. Pamanahon ko siya ya. Ano? Oo, pamanahon ko siya. Tigulang naman to. Amo gani nang maayo no. Tigulang hapon, manggaranon, kag madali na lang mapatay. Sandra? Nakapadala na kita sang kwarta sa aton. Oo man. Pero
2 ka tuig lang ang contract naton diri. Amo gani ina nga kinahanglan, mapamana ko si Megumi Takahara. Do sa piho ka kon magambal si na Sandra ba? Nakapiho ako nga naluyagan niya ako. Kag Julie, hindi ko pagpalampason ang kahigayunan ini. Siya ang akon buhaton nga stepping stone, agod nga matuman kung akon handom sa kabuhi. Sandra, may isugid lang si mo. Ano inalit? Kilala mo si Marjorie, hindi bala? Ah, oo. Taga Pangasinan ina siya. May handom siya nga agawon sa imo si Megumi. Ano? Oo. Amo ina diri eh. Sutay sang papa. Gani halong ka ha? Basi masuhot niya sa imo si Megumi. Hindi matabo ina no? Mabuhat niya ina sa iban, apang hindi sa akon. Ginsugiran ko ikaw. Kay ti pareho kita nga ilunggo mo. Ti natural. Sa imo ang akon simpatiya. Salamat lit ha. Marjorie, madali lang. O nga nagadali ako. May date pa ako. May ihambala ako sa imo. Ano ina? Palayo si Megumi Takahara. Kag nga Ako na siya. Ano? Imo si Megumi? Daw wala man ako sang nakita nga ngalan mo nga nasulat sa iya agtang? Wala pa. Apang madali na lang no. Hoy, ini ako pagpahugas Sandra ha? Kay wala ako sa may nahadlokan dire. Kun amo, wala ka mahadlok sa akon? Nakita mo ini? Lansitas? Ikuret ko ini sa imo kung maghandom ka nga suluton mo si Megumi Takahara. Inasugid ka maisog ka? Kay taga Pangasinan ka? Apang tilawi lang ang Ilonggo, agod makilala mo kung sino ako. Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio